The glory of God is human person alive. Sa Ilonggo ang himaya sang Ginoo, isa ka persona nga puno sang kinabuhi. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Ilonggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa bilog nga mga iglesia sa bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong naman masunson nga host sa siningatong programang Pagtuon subong. Ginadala ini sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ari na ko tara ng atong mga bisita, atong mga resource persons. Ako nung napakilala sa inyo si Ma'am Sheila Joy Samihon Hangit, mga kauturan. Formerly isa siya sa aton nga mga professors diri sa School of Business and Accountancy. Apang tungod sa buluhaton sa Ginoo, si Ma'am Sheila Joy siya na ang aton nga Associate Treasurer sa aton nga bag-o nga union nga ara sa Iloilo City, ang West Central Philippine Union Mission. Isa siya ka CPA, mga kauturan. Ma'am Joy, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Kag sa aton mga tagpalamati, mayang adlaw sa inyo tanan. Kabay pa ang Ginoo, padayon nga nagapanalangin, kag nagapadasig sa kada isa sa aton. Kay ang giaton Ginoo malapit na nagid magkari. Yes. Ma'am Joy pala, Ma'am Sheila, every time you come, nagaduwara lang kadasig, kahit sa inyo word, magapadasig sa aton, kahit magadasig sa aton, and that's right. That's one thing I discovered every time you come and be with us. Yes, Pastor Christopher Berian Luaya, originally from Biliran, Mokotran, apang kanami, masaya maginalong ko. Isa siya sa aton mga professors diri sa aton nga School of Theology diri sa CPAC, mga kauturan. Pastor Chris, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor Tomado, kag Ma'am Sheila, kag sa tanan nga mga subaybay nagasunod sa sining nga programa. Kabay pa nga ini nga episode subong may madamo na naman kita nga makuha pagtulunan. Yes, and that's correct. Damo gid kita sa makuha, mga kauturan. All to the glory of God. Leksyon 5 para sa Hulyo 20. 5 Tubtob 31. Mga muyo kita na yung mga kauturan. Sa hindi pa si Ma'am Sheila magbasa sa aton sa ansaran nga teksto. Amay namon nga langit no, nagapasalamat kami nga ikaw po namon sa sinig nga tiyon. Obdi kami bendisyon ni pakamaywa ini nga pagtuon karon upod sang pagkapakabalaan kag pakigupod sang balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. So, ang aton nga teksto, subong nga semana, makita sa 1 Corinto 10:31. Naghambal diri, gani bisan magkaon kamo o kon nagainom, o kon bisan ano ang inyo ginahimo, himuha ang tanan sa kahimayaan sang Dios. Yes, amen. And that's it. Kanami sa atong teksto. Sa naligan nga semana, Ma'am Sheila and Pastor Chris. Ang atong naging tunan is about immorality, sexuality. Kag bisan duha pa yun kasi semana, ang pagbahin-bahin, gitawag ito nga klex sa English nga word. Pero actually, ang simple nga English ito is faction. Nga mga, because why there is faction in the church? Panahon ni Pablo, labi na sa mga taga-Corinto, because they believe on wisdom. Ang halos tanan kada isa alam, hindi magpalupig sa alam. Ang budlay. Yeah, mga budlay. Ang contention dito is the wisdom of man versus the wisdom of God. Yeah, ang wisdom sa Ginoo, simple lang. Hindi gani makadama ka hindi mapatiyan kay ang Dios nga maalam nagpanaog kag nagpakamatay.
Yes, ma'am. Sheila Joy. Ano ang atong ginapabot sa sining simana? Sining atong lection. All to the glory of God. Ang ako nang diri nga observation no sa aton nga lesson nga actually sang una-una sang gabasa ko pastor all to the glory of God. Pero ang ginaistoryahan niya is about sexual immorality and idolatry. So, sang nagabasa ko further sa opening sa aton nga lesson, na-realize ko pastor no nga related kumbaga we can discuss the topics as one ang makumpara gid natin ang idolatry kag ang immorality, sexual immorality. Kag nagpanday kung hamba ko because God is very relational. So He allows us to experience relationship para maintindihan ta kung nga ang gusto sang Ginoo nga siya lang gid. Wala na sang iban. So, aton makita diri mga kauturan, masanagan kita sa storya sang issue sang idolatry and also with sexual immorality sa aton nga lesson sa so. Yes, and that's correct. Pastor Chris. Ako mo nakita diri pastor sang akong ginabasa ang introduction sa aton nga leksyon. Panguna-una akong ining idolatry is very related to sexual immorality kaysa ilang nga panahon once nga you are an idolater nag-associate ina sang mga temple rites mga prostitute so related kaayo ba ang ano pero at this time we will study sang ginatawag na idolatry in our context basi mag-stick lang bala ang mga tao na idolatry amon ni pero Magsimba sa Diyos pero at this time mahibaluan naton nga idols can be anywhere. Okay, ato na nga discussion yes, that's correct. Yeah, so ini na si manang autoran na sentro lang sa dua ang pagsimba sa Diyos sa English nga word idolatry kag ang sexual immorality kay rampant kid sa ilang nga panahon and sa imong ginambal na Pastor Chris ay wala pa ta kasugod ina true man today ma'am matuod man sa subong so ang experience ni Pablo sa mga taga Corinto sa simbahan sang Corinto is just exactly the same with us idolatry maybe hindi gina form like them sa una but we have still idolatry present today yes and that's what we will be learning now. Knowledge versus love. Balik ko sa inyo, Pastor Chris. Yes. Grabe ni nga kuan title. Knowledge versus love. Versus love. Para sa akon Pastor, Ma'am Sheila, knowledgeable. It is good to be knowledgeable. Yes. Wala man problema ang kung maalam ka. Pero ang problema kung knowledgeable ka wala ka gugma. Yeah. So kinahanglan mahangpan naton ano ang problema diri sa sining kuan sining 1 Corinthians 8 verses 1 to 13. May ginatawag gali diri pastor strong kag weak nga mga tao. Grabe si Pablo pa ng pangalan sa ilang strong ni siya, weak ni siya. Ang mga strong nga mga tao gali inang knowledgeable sila about sa ginatawagan non-existence of other gods. Kag amo to ang naghatag sa ila right nga magkaon sa bisan ano. Bisan ano lang. Oo. Pero atong mga weak inang nagakasandad sila sa ginahimo sa mga strong. Pero itong atong mga knowledgeable naga-insist sila nga sawayon niyo kami nga we know kabalo kami nga wala man na ang non-existence man ang Ginoo. Useless na siya, wala na siya pulos. Pero ang problema gali pastor, nagakasandad ang mga weak sa ginahimo sa mga strong. Yes. Ang mga hindi mabakod. Hindi mabakod. Yeah. So ano ang choice ta? Yeah. Diin ang gugma, di na gugma sina kung i-impose mo lang imong knowledge. Yes. So kung untatan mo ang pagkaon for the sake nga hindi sila masandad, that is love. May concern ka sa ila. May concern. May concern ka sa ila. Wala gugma kay they don't have concern. Ang ilan ang kugalingon ng ilang ginabusog kag paayawan, bahala ka mo da kung ano ka mo yan. Yes, Ma'am Sheila. Kung atong tanawon pastor no, na-realize ko gid nga hindi gid halin sa unggoy. Hindi gid na to ang evolution. It's because the same struggle they have in the past. It's the same struggle that we have today. Daw mo na bala. So pag abot diri knowledge,
still gapon pastor sa aton, it's the same struggle that we have. So subong biblically natagnagid man nga mag-increase ang knowledge, gaalam gid man ang mga tawo. Pero kung wala sang gugma, amon hambaldigan ni Paul, gin-address gid ni Paul ang iya concern about the lack of unity that misuse of knowledge cause. Kumbaga, ano ang resulta sang wala sang unity kag hindi maayo nga paggamit sang kaalam? Ano mahimo sini nga resulta sa aton? So kung aton tanawon, kung maalaman ka pastor pero wala ka gugma, you can destroy a lot of people. May nabasa ko ganing article nga ang nag-lead to bala sa Vietnam War, ang nag-cause sang sino nag-invento sining mga weapons for mass destruction, they have knowledge. Damo na bala, but there's no love. Yeah. Damo na bala. Sa aton naman niya, sa ibutang ko sa akong practical nga panghuna-huna no, sa aton nga iglesia. Kung may maalamon pastor, puno sang kaalam, edukado pastor, wala ta kabalo kung ano kalawig ang title. Pero kung aton tan-awon sa sulod sang iglesia, the more nga damo sa maalam pastor, the more nga damo ang bagong kagina pastor, faction. Wala sang paghiniusa. Kay Kaya hindi magpadaog yung isa. oh, syempre mas bright ko ya sa imo. Daw mo na bala. So dito sa time ni Paul ang ilagi ginabaisan pinaagi sa pagkaon sa mga idols. So man sa aton lain naman ang ginabaisan pero same issue. The same issue. The same issue. The same thing. Wala ta nag-evolve. Yeah. Wala ta amo lagid gihapon ang ginabaisan. So kung aton tan-awon ang kaalam nga puno sang arrogance pastor, Yeah. magdala lang gid ina sang division kagamo sa sulod sang aton iglesia. Pero ang matuod nga kaalam ng habasya di arise only when one loves God and is known by Him. So, ang matuod gal ang hambal to sa nagligad pag ginaton nga mga lessons no nga ang kalibutan nga kaalam kaabuangan lang gid inatanan. Ang matuod gali nga malain gali nga wisdom pastor. Ang matuod-tuod nga kaalam is nabatyagan mo ang gugma sang Ginoo. Gina-share mo ang gugma sang Ginoo tungod na kilala mo kung sino ang imo ang Ginoo. So, amo na sa ako. Yeah, Pastor go ahead. Nam sila sang para mag-guide man ko para sa dasong nga topic. Ang gina-emphasize ni Paul diri kag sang 1 Corinthians 8:1-13 inang self-denial, atong mga self-denial. Okay, meaning if you are knowledgeable kag gusto mo ipakita nga may gugma, kinahanglan may self-denial ka nga himuon. Hindi mo i-insist, hindi mo impose ang imong knowledge nga mas kinahanglan sundon ka kay ikaw ang mas knowledgeable sa ina. Hindi. Kinahanglan may self-denial kung makapasandad na sa imo isig katawo atong mga weak makapasandad. Hindi pag imo. I-deny na lang imong self. Amo na diri daw ang nakita for the sake of others. Yeah. Kanami, pagani, but we don't have much time. Sa Monday, Ma'am Sheila, ibalik ko sa selfless love. Ano niya ang punto ni Pablo nga? Nga mention na rin nga selfless love. So naunahan na ni Pastor Okay. nga naghambal siya dito nga ang kaalam nga wala sang gugma. Actually may ginhambal pagid wala pulos. Kung ang imo kaalam nagaserve lang sa imo kaugalingon wala ina sang pulos. So kung aton tanawon diri sa istorya ni Paul no, selfless. Meaning ang matuod-tuod nga gugma pastor wala nagatan-aw sa imo benefits. Correct. Diba? The right word, benefits. Oo, kundi nagkatanaw ka muna sa well-being sang iban. Ang example naton sa gugma pastor is si Kristo. He died. Gibiyaan niyang tanan niya nga glory sa langit tungod sa gugma. That's the only reason, 'di ba? Nga nagpakamatay ang aton nga Ginoo. So sa diri naman niya gina-discuss naman ni Paul no nga si Paul, he called himself an apostle. Ang meaning ko na sa apostle is the one sent. Yes. Diba? So, gin-send, ang isa ka disipulo, kuno, nagaupod siya sa a teacher, a student, or a learner. Pero ang apostle, he was already sent away. Daw mo na ang story ni Paul diri. Pero kung tanawon, dira pa lang, pastor, grabe na nga sakripisyo. Grabe na nga self-denial, pastor. Gibiyaan mo ang imo comfort kung tanawon naton si Paul, tani sunod ni siya sa mga leaders ng Israel sa iya panahon sang una. Pero gibiyaan niya na tanan. Pero kung atong pagbasahon damo ni pamangkot si Paul. Damo siya di pamangkot sa 1 Corinthians chapter 9 verses
1 to 6 mga kauturan. Kag ang first niya diri nga gi-discuss is about to eat and drink. So wala ako sang right Yeah. nga magkaon kag mag-inom kay ako na kung mga pastor nagsakripisyo na ko, selfless na ko, hindi na ko magkaon kag hindi Assistance. Wala bala sang assistance. Yes, wala pa bala pastor. right. Oo, wala na ko bala right. Oo. Yeah, sige ma'am. Okay. So, na pastor, no, nga, sa aton mga kauturan, no, ang aton mga magbubuhat, kinahanglan gid sa aton nga suporta. Kung kisa pastor, daw mo na niya ako nahatag. Nahatag. Tawa na. Pero kung aton Kaya tanawin, ginaisip ta mo. oo. Pero kung ako aton hunahon ang Ginoo nga nagapakaon kagapainom sa aton kada adlaw, what a privilege. Tawa na bala. So ang aton magbubuhat nagakinahanglan man sa aton suporta. Kagari pag nag-discuss pag si Paul, no, nga kung tani kung may insakto nga suporta, kag hindi gid naton pwede nga ikaw may mga kabataan ka na, hindi ka na mag-participate. So kanami kay personal nga experience ni Paul ang gidala niya, gintagaan niya bala sa gipakita niya sa mga kauturan kung ano ang matuod-tuod nga selfless love. Hindi galibot sa ganun pastor nga hindi ka na magkaon. Kapag sa mga monk bala pastor nga wala nagkakaon, so tungod sa gugma hindi gali inaamo ang definition sang selfless nga gugma. Ikaw na dugo. Ang ako nang masiling kinaambal naman ni Ma'am Sila ang ako masiling diri nga kabay kita mangin pareho sa kay Pablo nga example of self-denial. Yeah. Wala nang asawa. Oh. Wala nag-claim sa iyang sweldo. Oh. Gani. Yeah. Kag iban pa nga mga benefits. Kag ang iya ginimo, din suporta iya ko galing. Ako galing. By tent making. Ang tent making na siya hindi ginadako nga classes Income. Ng income. So, kag budlay na ang tent mo. Oh. Kag nagaobra siya more than 8 hours a day pa. Wala siya Wala siya gareklamo. Para lang na masuporta yung because he don't want to bother the brethren nga pag-support sa iyo. Bo, Abaw ka namin. namin kung ano, amo na. That is one of the self-denials ni Paul. Oh, selfless. Mangin pareho tani ang Yeah. mga kautoran, kita kag mga kautoran. Gani ang aton nga kabuhi nga parehas kay Pablo nga Pastor hindi Chris, balik ko sa imo sa Tuesday, learning from the past. Ano na yung ginabuot sila ni Pablo diri sa mga naglilikan? Actually, gusto dalo ni Pablo ang punto sa ila atong mga experience bala sang mga Israelites ang una. Nga bisan ang tanan nga privileges ara nasa Israel. Pero ang ilang ang mga tao sunod pa diri people nevertheless desired evil things. Ara na. Sa ang Israel sang una ara na provided na sila pero may I do not close gihapon ng iban nga mga amo na bala diri sa experience man nila diri nga provided na sila ara na ang Ginoo pero nga Hindi gyapon hindi kontento. hapon kontento. Still wanting for something. Ang idolatry pastor grabe gina nga butsi kuan anong tawagan isa na rival. Rival gina sa Ginoo from the Old Testament times until Paul's time and until even our time. yes. Amo gani na number one gina, thou shalt have no other Other Gods before me. before me. Jealous ang Ginoo sa mga idols. Idols. Kay para hindi ari na gid ko among sakto siling mo kay na. Ari na gid ko ang Israel sa una, ara na gid kompleto na, Kompleto na. may mana May everything. mana. Oh, still looking for other gods. Oh, yes, Ma'am Jen. So, insakto gini pastor no nga amo ko gani sa beginning sa opening gi-compare ang marriage, okay, ang sexual immorality kag ang idolatry. Nga hambal to gani ni hambal si Paul nga kung pwede ang hindi na mga asawa. Pero because of sexual immorality, ang isa ka asawa may isa ka lang kabana. Kag ang isa kabana isa lang man ka asawa, pastor. Because outside that, that will be adultery. So ang idolatry man gali pastor, you serve other gods aside from God. So kag many times sa aton mga lesson gina-compare ang aton relasyon sa Ginoo pastor, dumduman mo like husbands and wife. 'Di ba? As long as your husband or your wife is alive, you are bound together as one. That's one. So
hambal ko, ang aton Ginoo, He is our husband. We must be loyal to Him, Pastor. Because, ang gani, nga hindi kita kapangita sang other gods. Because our God is never dead. Diba? You will just free to marry someone kung napatay mo ba na or mo asawa. Pero aton Ginoo hindi mapatay. So meaning, we are to be loyal to our God as long as we live. Wala rason. Wala rason nga may Diyos. Yeah. Wala gid sang Wala rason. rason. Kaya ang Ginoo wala man, di man siya mapatay. Si Kristo napatay. Pero nabuhi siya. Nabuhi siya. Muna. Ma'am Sheila, balik ko sa imo blato, yung mga husband and wife. As long as the both shall live, will be one. Sabagay gani, aton asawa, aton bana, hindi na perfect. Gani. Eksakto, Pastor. Whereas God is perfect. Yes. Nga nung mangita pa kita sa iban, pwede may rason kita, kung rason ta lang, nga mangita kita iban ng bana, iban ng asawa. Kahit hindi na sila perfecto, may ara na sila ng mga shortcomings. So that might be our good reason to look for someone. But yet as Christians, we don't want to do that. Okay, how much more with God? Nga perfecto, nga walang gitay kasaway. Pastor Chris. Ang ako lang diri, Pastor, may pamangkot lang ko para sa itong mga kauturan nga nagasunod man sa aton. Are we learning from the past? History. Okay. Amo lang na ako nga... Yes, and that's correct. Because ang istorya is the best lesson. Ang ato mga experience is the best lesson nga aton mga kwan. And then we don't have any alibis anymore because naitabo na sa ila. May tani kung may natabo para sa aton sumong. But because it happened to them, we don't have any reason nga matabo liwat sa aton. Ma'am Sheila, warning against idolatry. So, warning against idolatry, no? Makita gid naton actually ang resulta sang idolatry. Bisan sa aton konsepto subong pastor, kalabanan nga mga kabataan pastor nga problema sa sosyedad, they comes from broken family. Diba? So, amo niyang resulta sang hindi matutom nga pag-updanay sa sulod sang panimalay. Kag ano man ang resulta kung hindi kita matutom sa atong relasyon sa Ginoo. Kung atong tanawon may story di gani nga in a day pila pastor ang napatay, gi-recall ni Paul, to 23,000 fell. 23,000 nagkalapatay, hindi tungod sa linog, pero tungod sa sexual immorality nga natabo sa camp sa Israel during sa time ni Moses. Diba? So, dako nga problema. Kumbaga, siguro na at the moment, the pleasure is good. But the outcome is always bitter, Pastor. Amo kinapremiya. Amo na every time I have the opportunity to speak with the young people. Nami ni siya, pero after, grabe. Hindi kapait. Sobra pa kapait ang mga Magyan. Kaya mo maagom. Yes, do you have some more, ma'am? Kag, ang ginatudlo gid rin ni Paul, no, nga God requires wholehearted loyalty. Kay kung hindi kita maging loyal, Pastor, ginapasakitan gid nato ang aton nga kaugalingon. Daw mo na bala. So it is for our own good. Hindi selfish ang Ginoo nga naghamba siya nga ako lang gid ang simbahon mo. Hindi tungod kay selfish siya, pero tungod kabalo siya nga kung magpalayo ka sa akon, wala kagid sang may maayo nga madangtan. Kaga mo na ning warning sa Ginoo, damo na gid siya gisulat, pero amo na sa sunod nga Pastor, makita naton paano naton ma-overcome mga kaluyahon. Yeah. Pastor, aton nga Wednesday speak about Gusto ko offered food to idols. Gusto ko sabton, Pastor, ang question nga why must we flee from idolatry nga kinahanglan magpalagyo kita sini or atin pilikawan ta ini. May tatlo ako diri nga ara sa akong nga list. Unang rason why, because idolatry robs God of the worship He alone deserves. Pagsimba tani nga para lang sa Ginoo nahatag sa iban, nakawat. Ikaduha, it creates fellowship with the demonic forces. Grabe. Just imagine you are worshiping other gods. So sino mga upulo ng mga panulay? Panulay. Oo. Pagkatatlo, it provokes God's jealousy. God is a jealous God. So amo na ang ako ng sabat nga why must we flee from idolatry? Yes, and that's correct. Kasi kanami, Pastor, akon pa pwede madugangan. Yes. Nga ang amon to kay na strong and weak. Oo, kakaon ka, okay, wala na sa imo ya, kaya okay lang na. Pero ang katanaw sa imo ya, maapektado because they are looking at you as models. So, both sing ganun, Pastor, no? Kung
idolatrous kita, hindi lang aton kaugalingon naton ginaguba, Yeah. pati ang mga tao nga gatulog sa aton. Sa aton. Natin sila ni Paul, pwede sa inyo balay, makaon ka mo sina. Oh. Pero hindi ka mo yung makapulupod sa guwa nga makita na sang katawan. Sabi na magkaon-kaon sa mga gin-offer dito sa mga idols. Pwede, pero hindi ginatong buhatong bisan sa sulod sa balay. Kay ara ka bataan, ara pamilya, taga-tanaw, and they are belong to the wicked ni group. Yeah. Wala na dito sa time, lapit na lang gid. Ang aton nga overcoming idolatry. Anong mga punto na? It's been a struggle since from the very beginning, Pastor. No, sa Garden of Eden pa lang, hambal na sa Ginoo, hindi gani. Pero kabalota sang story. Kung anong natabo. Sa time ni Moses, hambal, hindi gani. Diba? So, I'm going to say nga, the spirit is willing, but the flesh is very, very weak. So, pero naghatag diri si Paul sang solusyon sa aton problema, Pastor. And that's it. Paano naton ma-overcome ang aton tendency to commit idolatry or sexual immorality? Diba? Ang hambal niya diri, sa first pa lang nga sentence, Pastor, I think I was na-caught up, nagigo sa first nga sentence, nga naghambal siya diri nga, love for God keeps one safe from idolatry. It's love that bound us with God and sa aton nga not to commit sexual immorality in our marriage. So, buting ganun, many times, we are putting aside our love sa Ginoo. Ang munang tendency, kung wala ang gugma sa Ginoo sa aton pastor, dali lang ganyan magpakasala. Yeah, and that's correct. Bisan sa karon sa aton nga mga kapanahon. Kung wala ka gugma sa imong asawa mo, kasi maditintar gid sa iba niya. Oo. Maano ka gid kay mas batanon, maayong lawas. So batanon. Kung wala kaya sang dako naggugma sa imong asawa, I tell you, and then above all, love. For God. Amo lang ni tanan nga problema gi-presenter ni Pablo, just one solution. Love. Love. To God. Yes, Pastor. Kag may duha ka direksyon ang love, Pastor, according sa Bible. Ang Ten Commandments, sa marais sa New Testament sa duha. Ang una nga direksyon is vertical direction, love God. Kag ang ikaduha nga direksyon is horizontal. So loving God is, love is not only expressed vertically, but also it is to be expressed horizontally. So hindi makumpleto ang gugma kung hasta ka lang sa tao nagigugma sa Ginoo, wala ka. Wala. Kag hindi man kumpleto ang gugma kung sa Ginoo ka lang magkuan ka sa tao, wala ka nang gugma. So ang solusyon to idolatry is love. Amo na ang pinaka kuan gid sa aton nga leksyon. Solution. And also, Pastor, Yeah. we cannot really give glory to God kung wala ang gugma sa Ginoo sa aton. Kung sa akon, siguro nga illustration, Pastor, nga the love of God. Do pa isang kahoy, Pastor, kung ang ugat wala sa duta, hindi gid na mamunga, mapatay gid na. So una gid siguro ang aton nga relasyon sa Ginoo dapat founded gid. And that's the only time we can learn to love our brethren. Kaya kung hindi gid kita mamunga, kung hindi kita connected sa gugma sa Ginoo. And that's the first gid ma'am sa ako nakita. Ang gugma gid sa Ginoo. And then after that, it will spread out. Oh. Pastor Chris, last word nimo. Ako nga last word, Pastor, is himuon na gid naton ang tanan sa kahimayaan sa Ginoo. Amo lang gid na ang bili ni Paul sa iya nga time kag para man sa aton nga time. Yeah. 1 Corinthians, ito nga teksto mo naton. 1 Corinthians 10:31. Ma'am Shea, last word. So, sini nga pastor nga lesson no, ako nang ginatunan ang kabug-aton sang love. Kung tan-awon naton, we can never give glory to God kung wala ang gugma sang Ginoo sa aton tagoy pusoon. Kag ang experience ni Paul, it's impossible nga ma-overcome niya to tanan kung hindi tungod pastor sa iya gugma sang Ginoo. Kag ang kanami kay Paul no, tungod kay nabatyagan niya gid ang gugma sang Ginoo, hindi niya mapugnan ang iya kaugalingon niya i-share ini sa iban nga tawo. Kag imagine mo, gina-imagine ko, nag-anong gisakyan ni Paul sa iya pag-missionary journey, Pastor, wala siya sa lakyan. Tama mo na bala? Kag, amo gini dapat nga, ang gugma sang Ginoo, kabay pa nga mag-cover sa aton tanan. And if ang gugma sang Ginoo nag-cover sa aton, wala gid gahom si Satanas sa aton kabuhi, Pastor. Amen. And we will be protected
sagdamo nga mga possible struggle, hindi sila nga tawhay nga kabuhi, pero ang mga paghinusol bala tungod sa aton, Paul never regrets sa tanan niya nga desisyon sa kabuhi. So I hope mga kauturan nga ang gugma sang Ginoo magagiya gid sa aton tanan kag maga-cover sa aton mga kinabuhi agud to nga ang aton kabuhi mahimo gid nga blessing kundi bisan diin man kita, Pastor, kag makhatag kita himaya sa Ginoo. Yes, Amen. and that's it. Mga kauturan, si Pablo bala, kung sa atong subong pastor siya sa iglesia sa Corinto. Grabe ang iyang naagyan sa Corinto. Kag sa iya Ma'am Sheila, Pastor Chris, ang iya personal nga nagyan sang pagtawag sa Ginoo sa iya. Ginabato siya, ginabiyay-biyay siya, ginpriso siya, ginhanod siya, kapila sila malunod. Yet, ang iyang conclusion, all to the glory Glory of God. of God. Amen. Everything, tanani nga mga problema, tanani nga mga challenges nga aton magyan sa sulod sa iglesia, bisan sa aton panimalay, it's all about God, our love to God, and everything for the glory of God. Sa hindi pa si Pastor Chris, mga muyo, salamat kay Dr. Erwin and Rhoda Hardinico, Ma'am Evelyn and Sir Herbert Camoni, Fee Midon and Ido Vandes, John Luciano and Ma'am Goldie Jolique Jr., Dr. Herbert and Norbert and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Alex Federo and Ma'am Jenna Federo Ilimer, Jimmy Trino and Annie Trino Perdido, Antipas Piedad, Ladel Labalan Gascon, Marlo Bell, Hiruta Lorin, Pastor and Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong Hilen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa amon ng mga sponsors. Yes, Pastor. Magapangamoyo kita amay nga langit nun sa sining mga tiniyon kami nagapasalamat sa imo nga dako nga bugay sa tagsa sa amon. Kag nakahimo kami sang sining nga pagtuon, sining nga leksyon. Kabay pa o Dios, ma-remind kami nga ang amon nga kabuhi kinahanglan para sa imo nga kahimayaan, tanan para sa imo kadayawan. Amon ginasalig ang tanan sa pangalan ni Kristo Jesus nga among maluluwas. Amen. Amen.